Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 19 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 97 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman, 104 diyas na lang ang nabilin saylo na kita sa tuig 2021. Morning, mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami, magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga stranded LSI nga nagaproseso sang ila travel authority para makapauli sa Bacolod, naglapot sa kapin 300 ka mga individual. Hubog, nagpakilala maestro kag nagbuyayaw sa kapulisan nga nagabantay sa check-up point sa Barangay Subag. Wala makagwa sa bilangguan sa Police Station 9 matapos din pasakaan sang kaso. Lalaki nga nasapuan sa katubuhan sa banwa sang Isabela nagapabilin nga Mr. X. Balita nasyonal. Isyu naton karon ngaga. Baudo akig si House Deputy Speaker Jesus Crispin Remulla nga pasabton siya ang PhilHealth angot sa gidaligar wala sa may ginhimo nga tikang sa karon mga anomalya kalamalamahan nga nagaluntad sa among ahensya. Sa hearing, gahambal pa si Secretary Francisco Duque sang ikaayong lawas, ginasabat ang pila ka pamangkot sa nagakatabo sa sulod sang ahensya, inagaw gid ni Remulla. Kag ginpauntat, kag ginpahayag nga hindi siya konforme sa sabat sang Tiglikom. Gindugang pa ni Remulla nga mag-it-anay lang sila sa korte pagkatapos nag-walk out siya sa hearing. Daw hindi siya konforme sa sabat ni Health Secretary Francisco Duque. Ang pila ka mga mamalida, kag pila ka mga sektor nagapalayag nga daw malapit ni kayo si Duque kay Presidente Rodrigo Duterte nga ang tanan nag-resign na ang iban pasakaan kaso samtang daw ginapalikis gid si Duque. Apang may pilaman ka mga mamalida nga nagpalayag nga dapat command responsibility manabat gid si Francisco Duque. Sa iskandalo, hindi lahog-lahog ang iskandalo sa PhilHealth. Natukiban, bilyon niya mo ang ginkamasaan suno sa ligasyon. Bilyon ang kinuot sa kaban sa gobyerno. Kag hindi nilahog-lahog ya. Amak mo bilyon. Kag palapit-lapit nga sistema. Kung daw may ganit sa mga ospital, bayran mo ang PhilHealth. Ang iba nagaantos hasta subong daw wala pa reimbursement. Pila ini kadalagko nga mga anomalya kag posible ang manabat sini kalabanan matag-as ga opisyal sa PhilHealth. Ang mga empleyado yati nga malang na trabaho malang ang mga ordinaryo nga empleyado wala namang anta na kung ano nagakatabo nga ginahimo sang ilang mga opisyal sa PhilHealth. Amo ina nga dapat mas temprano, dapat makaayo ini, dapat nga pasabton ang nakasala kag o sisaon ang pundo
base bala pitik sintas pagbugtaw naton pagkaga mapalayag na lang ahensya wala na pondo kay napurdoy na ang PhilHealth. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:05 na. Kamusta ang aton mga kauturan? Sabado subong medyo ligwa-ligwa. Labi ligid ang ara sa gobyerno, wala trabaho, tub-tub pabuas. Ang aton mga utod, bawo nami tani no? Kung wala lang si COVID-19, Sabado makalagaw-lagaw ka, makakadto ka sa mga matahom nga lugar sa probinsya, sa Negros Occidental, makapahuway-huway ka sa mga mall, kapi-kapi ka. Apang bangod, inigo kita. Sining hindi makita nga kaaway, stay at home kita. Ang malain pa, kay buwas Domingo, wala merkado, wala bukaso kamo, nga luyag pa, nga magpamalaklon, jutay, nga sudan para buwas, now na. Hindi na paghulata buwas, kay hindi ka na makagwa, bangod, hindi ka man makakanto sa merkado, kay wala ka magkatuan kay sirado. San o pa kita makatibawas sining aton kasumpong subong. Ang malain malang sining aton kasumpong kay hindi kitaon. Kung hindi kakapangaman, liputon ya ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 na. Aber sug-alawon kita sang patrol karon nga kagahon tilawan ta nga pamangkuton kag samtang nagalambiyong sila anano nagakatabo naglipas na ang korpyo. Anano naman ang mga nagakatabo kag sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Ano naman ang dalag ko nga mga balita? Kamusta naman ang mga presyo sa merkado? Kamusta ang mga pasaway? Padayon bala nga nagahimo ini sila sang katig-atig kag salwayon kag wala nagatuman sa mga mando sa ikaayong lawas. Inatanan sa karon pasiplatan sang patrol kag idulong sa aton tagpalamati. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba, temprano pa nagmata. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Subong kagahon, bukas na ang tagsa ka mga merkado, ti aktibo sa gyapon. Ang aton mga kapulisan sa idalom gyapon sang police station number 4 and at the same time mga kapulisan sa idaloman sang police station 2. Subong kagahon masyado pagkatawhay sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Inabangod subong kagahon, nagaamat-amat palang sulod no. Ang pila naton ka mga kauturan nga luyag magpanindahan karon nga aga Action Fred and at the same time Aksyon Alvin. yes sir. Labay man nga ako, damo gyapon tricycle, e-bike. Ara sa gihapon Action Fred, tricycad, and may ara man of course sa e-bike. May mga tricycle skilled sa nga merkado. Sila mismo Action Fred, nag-aamat-amat bala pamalaklon. Rason man nila ni Action Fred maglulong sa mga manug bakal ba? Amo gani. Manug bakal, rason na nila. May iara man libanderiya ng rason na nila. Makuan lang ko mapakal lang ko sang amon mga paninda. Amo gani. Aksyon Alvin, yes, sir. nakasunar ka, nakita nga mga imol daw may double standard, no? Kita nga imol ya, luyag kita maglakat, wala ta sakyan. Ang mga damo sa lakyan niya daw lain, no? Oo. Gusto lang sila guwa, no? Gali man. Daw ka amo na kung kisang agin tuga kita nga imol ya man. O gani man Action Fred, no? Oo. In fact, kapamangkot man gani ko. Yung ko gani. Mayo-ayo kaya kay lakyan mo duwa. Nan, oo. Oo. Kung odd and even, abi. Pangayungan kanila, odd and even. Adi, isa pa na, kag pagitaan kanila, basta sa lakyan, sa lulo na mo. Yes, sir. Good morning, sir. Amo Sir, gani. pwede na. May kadibinas kaya bin, no? Oo. May motor ka, may auto ka. Di daw wala kaya problema kung mangumpra ka. Well, you know.
magapanindahan ka, ti wala problema, Action Fred, no? Especially kung may mga utod kita nga nagapanindahan, ti konsiderasyon man kung kaisa sa aton mga kauturan, gausar kita sang e-bike, gausar kita sa tricycles, kamustahon tabala ang aton sila nga mga utod. Sir, kumusta? Biyahe ta subong, okay lang? Okay lang? Oo. Okay lang? Oo, ti din ka pahalin. Sa site. Ha? Sa site. Sa side ka pahalin. So bali nagdulong ka pasahero, sir, or ano? Away ko gabi nag-ano lang ko, nag-service ni sa panindahan. Panindahan. Oo. Oo, nag-drive ni siya, dala siya tricycle Action Fred mo. Bali nagdulong ka lang mga nangumpra. Ngumpra. Tupad mo balay or Sa misis ko na yan. misis mo na yan? Misis niya Action Fred, di may-ari man kita temprano pa nagapanindahan, subong nga aga pay ari ga ni Action Fred, aga pa gusto mo imbis na kape ice cream? Ba ice cream? Oo, ambot ba ice cream? Ano balik yata subong to? Kuha sir, ice cream sir. Ice cream? Para yung aga. Ha? Para sa aga. Para sa aga? Oo. Kuha ko ice. Okay. Bakal ko ice. Mabakal ka ice? Oo, para mahimo ka ice cream? Oo. Okay, yung imo ya sorbetes ni mo, no? Oo, sorbetes ni Action Fred mo. Mabakal pa lang, para mabakal mahimo pa lang. Ice cream. Kagkaroon pa'y baligya. Oo, okay. So, maubra pa lang ka mo ice cream? Oo. Ay, Maubra pa lang. okay. So, gahulat ka ice? Ice lang akong kulay ulat. O, kada aga, gahulat ka ice? Oo. Okay. Timing ni ka daw nag-unit na. Oo, timing ni kayo Action Fred, kay nag-init na, no? Subong aga, ti timing man kitaon man ang aton siling nga mga kabitunan, and at the same time mala ang dalan at mayad ni siya kayo Action Fred, no? Although may mga portion man sang dalan, especially kung entrance sabi sang merkado, hindi man malikawan, medyo basa jutay, bangod, may mga isda na nga nagasunod, no? Ini sa mga utod ta, may dala tricycles, panindahan nabi si Mrs. Ang tricycad mahulat kay mabakal e-bike, rather e-bike rally mahulat kay mabakal sang ice. Uy, ang ice nyo ni anong pila ka oras yung ginahimo ning ice cream to? Depende man siya sa pag ano mo sa kuan pagbati mo. pagbati mo. Di mo mapaktang kung pila ka oras gid. Ay, okay. Okay, depende man sa imong kuan kung dati masaka o duya masaka. Tapos na mapapaano pa ka bago mo pliburan sugayon. Ay, Damo na proseso. Oo, damo. Action Alvin, Yes, Action tamang Fred. kutas labi kung may mga bulubunyag, birthday ga, kuhan sila, gabaligya sila, ga-serve sila. Kung may birthday, bunyag, kagiban, pag-serve ka mo? Baton ko order. Baton ka order. Okay. Baton gali siya order. Depende sa flavor, abi? Oo, depende sa kuan kung ano gusto sa customer. Ako na ubraon. Amo na ugraw mo. Timayo gali. Pila. Tagpila ang order, abi? Ang isa ka buwan, 1-2 special na sa. Special. Lahi na sa sabor sa akong baligya kaysa order. Ay, okay. Oo. Kaya ang imoy commercialize ang medyo lain na sabor. Lahi naman. Basta order. Basta order. Pero kung order ya, namigit. Mas namigit. Oo. Bali, kung lang taon tang buwan to mo nang isa kabuho na ano na yung kilo sina o kung nakabugaton sina damo man. Damo man sa forever, grabe kung imong gamiton na 3 cups, makalabot kayo sa mga 10 plus mga tao. Pero kung dako baso, may tani ko makabot lang og mga sisa ka tao o 10. Okay. Mayo manggali ni si Action Fred, no? Galing kalabanas na, kabataan malang ang masako magkaon na ice cream eh. Gali man. Kay mga duro dalag ko, abi. Medyo alang-alang na kakaon sina yung may kay daw ka ngilo bala na sa mga iban. Ang iba naman Action Fred, iti mas mahapos ng gyapon magkaon ice cream, especially ang mga kabataan. So gahulat ni siya Action Fred sang mga pag-abot lamang sang ice, no? Kay dirigid siya galing bakal sang ice. Nag-aamat-amat pa lang plastar ang pila nato ng mga kauturan. Although may ara na nakaplastar sa sulod sang Burgos Public Market, may ara naman nag-aabot man sa mga paninda, manog baligya at halos tanan-tanan. Plastaan ka, amat-amat pa lang plastar
although ang aton sini nga mga kapulisan subong nga aga action Fred sa may dalan sang Burgos Hilado yari sa gihapon sa sini nga kagahon sa pagbantay no sang lakat sang panahon, although medyo subong masyado ka tawhay action Fred. Ay doon ko na panilagan mo kagina tawhay gid ka katama ang dalan action Fred no. Oo, masyado ka tawhay sang dalan. Si sir mag-aamat-amat walang plastar sang iyang mga baligya. Anong imo nga sir baligya mo ni panakot sir? Panakot sa panakotan sa Grisbong. Sa building B kami sa Tunga. Sa Tunga action na Fred, mga sibuyas, may-ari man diri action na Fred, mga saging kag iban pa. Panglakaton pa lamang kita sa kilid, kagamustahon tabi ang baligya subong. Pari matsyempo si sir. Sir, kamusta ang baligya anay ta subong sir, ikumpara mo mga nagliligat? Do medyo okay man. Kumiyara man kung isa nga time nga waigid tao may bintahan ay. May mga panahon gid, way bintahanay. Yara gid. May aragid. Pero at least hindi ka man masiro sa isa kadlaw. Hindi. Lain gid sa una nga dako bintahan ay namon sa sini nga sitwasyon do kagamay gid. Kagamay gid, no? Daw limitado balik ang benta. Oh. Pero at least importante may ganar para sa pamilya. Oh, may naman. Okay nga, ayos Sir, salamat sir. Okay. Plus target sa action, Fred, no? So for amo nga pila ka mga observation sa karon na gusto mo experience naman sa mga tricycle drivers mo man nga ato nya birahon kung dason ta. Action na Fred. Ipasulo laton taning mga tricycle ni action na Fred. Kinag-amat-amat na sila plastar, no? Sang ila sining mga bisikleta diri sa area sang Burgos Public Market. Ang kalalaman lang nag-aabot diri action Fred tricycles mo. May araman na e-bike pero ang rason niya mabakal siya ice. May araman nag-tricycle di ang mga tricycle drivers subong aga kamustahon taman sila. May mga dalaman sila nga isda gali diri action Fred mo. Pero ang ibang diri tricycle kamustahon ta. Sir, kamusta kamusta ang pagbiyahe ta subong tricycle? Pigado gid subong. Pigado? Oo. Oo. Di ka pahalin sir? Sa home site. Home site pa? Tricycle lang gid. Exercise naman yan. Exercise naman. Oo, okay naman, exercise. Oo. Pero hasa ka, ano oras di mabiyahe? Alas 9, puli na ko. Napuli ka na? Oo. Pero ang biyahe mo, diri lang. Oo, dito lang. Kahit pa paano, makaganar lang tayo, no? Pambalay? Ang bugas-bugas lang Oo, pambugas-bugas lang. Baka sing sudan. Ayos. Action na, Fred, pambugas-bugas, bakal Okay, sudan. Ayos na siya. Amuling pila naton ka mga kautura tricycle man. Amuling pila ka mga sitwasyon subong aga action na Fred, ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang diri sa patrol ang ka-aksyon nyo with Aksyon Kiraw, Aksyon Alvin Craba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:18 na. Ano ang manamit pamahawon karong agaman? Daw ka namit bakal ulos ang gingaw bala. Baklan mo batuan tapos kulitis bala. Namit sang kulitis no, ni gani lupo do no hidlaw ako nga ibutang mo siya sa tinula kahamot-hamot sang sabaw. Pagkatapos baklan mo paitam lang magkahang-kahang jutay. Parisa mo sang panit na prituhon mo daw tigi-tigi gawa sus sa pagkanamit. Amo ng kampyon nga pamahaw karon nga aga. Ang gaserve sa imo bago tapos paligo gatampi tuwalya aragay wala topong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:19. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na morning. Aba, ang Professional Regulation Commission o kon PRC nagsiling ipaiway anay baw kinsigid ka licensure examination nga kuntani patigayunon karon nga tuig ginpaisol sa masunod nga tuig. Bangod gin-extend man ang community quarantine sa pungso dulot sang COVID-19. Porteno, ang COVID-19 dihamak nga mga kahiwatan ang iya sinigin suspender. Gin pasira ang mga sementeryo sa palaaboton nga Nobyembre 1 kag 2, All Saints Day kag All Souls Day. Diri sa Bacolod posible hindi man patigayunon ang maskara sa masunod nga bulan. Dihamak nga mga aktibidades ang iya sini nga gin-arangkada, gin-cancel akip na ang mga licensure examination. Suno sa PRC, ang examination nga gintalana sa Oktobre, Tubtob, Disyembre, supposed to be, karon nga tuig ginpaisol. Te, wala tamahimo. Kay amo ina ang mando sang aton departamento sang ikaayong lawas. Subong man ang aton national, provincial, lokal nga panggobyerno. Hindi pwede ang pagtelepon-tipon. Hindi pwede ang pagsinamo-usamo bagod may physical distancing. Bisan gani ang simbahan ginatagaan sang pila ka mga pagsulundan nga hindi magsulubra, magdugok sa simbahan. Bangod kay kadelikado ang paglaton-laton sining COVID-19. Saan o pa ni matapos ni? Dawla sang pahuway, dawla ginakapoy ang kagaw, no? Sige sayang hala pang saylo-saylo, sige laton-laton, kay may mga ulugtasan manabi mo. Sige panglagaw. Ang iban, wala pagatuman sa mga protokolo, wala man face mask, gapaladayaw, wala face shield. Te, kuniguon, te pamusi-musi sa ila kalimutaw. Halong kamo, hindi inyo paglahog-lahugi, kay base pananglitan nga tapikan kamo sining virus nga ni, kabudlay bala. Wala kakantuan, ang regional hospital, gawanglo ng uloya, hindi na magbaton, gotok na, ang mga ward, ang mga pribadong hospital, hindi naman magbaton, gutok naman sa pasyente. Kung may ara halog, wala man doktor kag nurse. Purti nga halit sang COVID-19. Hamak mo, ang iban nga nurses, nagre-resign, ang iban nagbalakasyon. Damo na sang nurses ang nagkalaigo, mga doktor nga mga nagkalabatay, mga frontliner nga naigo sining COVID-19. Ambot silingon, hindi lahog-lahog ini. May mga vaccine nga ginatunan, may mga trial nga himuon. Pero tisan kag ining trial nga ni, kag ining vaccine nga ni, wala pa sang kasiguruhan na pagkatapos tilawan sa isa katao nga mag-ayugid. So ang butsilingon, wala kasiguruhan, wala mahibalaan,
kung saan o mag-iskirda ang virus. Daw na namitan saya, this time ya hindi lang pungsod Pilipinas, bilog nga kalibutan ang inigo ya. Halin sa pungsod China, halit ho. Ang China kuno daw naka-recover na. Pero may ara gyapon nga mga sintoma nga nagaigo. Ang Amerika mo nataman, porte, pinakadamo patay, sigundahan sa India, sos. Porte, hamak mo. Sa karon sa Amerika bangod sining COVID-19, ginaarangkada nilang presidente. Nya tani niya, konsentrar ka na sa COVID-19, hindi kay sa re-eleksyon ba? Porte ba? Kay may eleksyon naman dito sa pungsod Amerika. Porte. Kamu man kita sa pungsod Pilipinas, tuman lang kita. Pangamuyo lang kita. Kay kung wala ligid siyang mahimo, kadaw hindi mauntat, isagi lang ang remedyo general. Kung ang tanan nga tao magkutib-kutib sang iya ni baba, kabagtangla sa langit, uy, gaguob ina pakadto dito, basi kon kaluyan kag pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Sa panahon subong sang pandemya, krisis pangkalibutanon, oy, masyado kabudlay sa pagabuhi, bisan ang mga plantador Standard Time, las 4:28. Mabalik kami. Dugang nga mga balita, dugang nga mga isyo, pagkatapos sining paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon,
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdali na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
istasyon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Kamusta? Balik kita sa aton pagpangalagad. Ano naman ni natabo kagabi? Isa naman ka 37 anyos ang ginpaarakan lutang sakay sa iya Toyota. Alas 7 sang gabi, aba, ginpaarakan lutang sa tubang sang Trinity School, Villa Angela Subdivision. Kilala ta ini, taga Kamuti Kahoy, Barangay 4 ni, Siyudad sa Bacolod. Baw, si Mark Cobos, 37 anyos.
di buinas mga bata, nagapangayo pa siya bulig sa kapulisan, kundi may ara da check-up point, dira yon sa may Bilya Angila, nakapangayo pa siya bulig, kag subong ara dira sa hospital, pila sa ulo kadugan anaangkon sang among biktima. Kanday sino naman ang responsable sini. Ang report sang kapulisan, ini si Mark Cobos, anay drug surindiri ini. No? Amo ini kagalabanan tubong ti halong kita, basta gani may baho salong ka sa duga, halong lang. Kabay pa nga hindi duga ang kabangdanan. Kung ano giman ang kabangdanan, personal o kung ano man, dapat makahibalo kita mas temprano sa investigasyon sa aton kapulisan. Wala man kita nagauna sa investigasyon, nulaton tanay kung ano ang posible investigasyon sa kapulisan, ano ang kabangdanan sa likod sining pagpaarak-lutang sa isa ka 37 anyos. Porte, no? Ang pinatyanay subong, sa unang nga panahon, makapatay ikaw, porte dayon ang investigasyon, porte dayon ang arangkada sa investigasyon subong, kung makapatay, wala matakatudlo kung gada sinong nagapamatay, basta may angot sa droga, never mind gid ang guamo. Isipan nyo bla, kanday sinong nagkalamatay, di lagko nga pamilya diris Bacolod, may resultang investigasyon, wala. Basta gani drug ang kabangdanan, basta droga ang kabangdanan, gakadula lang ang kaso. Gakaalimunaw la siya. Amo na nga hindi ka magpaabot, basta gani drugs ang kabangdanan, ang kaso ya, investigasyon sina, tayog sa kasbana, madula ina siya. Kabalo na kamo ko nung kabangdanan. Amo na nga sige gid, hala, intra gid. Amo na ning nagakatabo, ang tinumbahan ay wala kagtuo, ang tao gas susol gyapon. Sige gyapon baligya, kapit sa patalim. Guro bangoti dako ang biltada bala, kundi ka madakpan. Kung makapalusot ka, kundi dako man, kung madakpan ka patay. Amo lang nagaling, hindi maglawig blang kalipay mo, bangod ang ginaintrahan mo, illegal. So, kamo dira amat-amat na, abyan noon tatinay na, mas temprano ay kadelikado. Kag wala kagid kwaon eh. Okay, mamanggad ka subong, makalusot ka, makabaligya ka, pitik sintas, ano gikalawig, nga hindi ka malapot sa otoridad. Amo ina, nga panugya naton, abi, nulunegosyo kita gamay. Hindi lang kita magkabid ako nga may delikado. Gamay lang, makasustenir sa aton pagpangabuhi. Pero, mayo naman, malipayon ka, wala mo ginatagong kaugalingon mo, libre ka nga magwa sa publiko, kay wala ka ginakadlukan. Pero kung illegalista ka, damo ka kwarta, pero gapanago ka man, diyot dako lang, ginakibang ka, kay base kon panahon mo na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na, morning da, kay Engineer Mungkada, dira kay Judge Nap Diamante, kay Bitilaw sa Binalbagan, morning man, no? May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. May man kay bisan paano, nagabulo monitor sila, nakapulo panamyaw, makita kay may ulo extra kita nga oras. Morning lang kapi-kapi kay Sir Martin sang kanaon. Alin kay Sir Jig ang panamyaw. Dira kay Didene Juna. Bao, sakto ni? Okay. Kay Ilya Luis Jigo Halwin. Good morning kuno. Kay Philip Lauriente. Good morning man. May lang nga pag monitora. Bisan paano ang aton sila mga auto daraman nagaupod-upod man sa aton karon nga kagahon. Kamusta? Okay lang. Baos din ipato da sa Burgos, dugay man dugay man kag kinit-anay kita sa kahanginan. Bisan paano may chimpo kita nga magtulutamyaw sa pila naton ka mga kauturan. Kung may pulo panahon na kita amo ina kon kay
Josephine Cardinal Abrigo, kay Jocelyn Aracibita Ulak, kay Nini Inventor Arusa. Good morning. Sige. Dira sa La Carlota, bawa. Kina tunan-tunan ko niyo. Ang giyo-giyo sa ngupyot. Bisan paano Kay Ide Laos, good morning. May lang monitor tagsagid kakagaon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Ano pagid ang pila ka mga balita ka mga isyo ngaton talakayon para karon nga kaagahon. Bisan paano ang aton mga utod bala naka ulo alibantar na, ang iban nulo negosyo na. Labay man ang akon ang pila ka magagmay nga negosyo subong, may pila kita ka mga suki nga ginalabayan tagsa ka aga, nagbuka sila take home lang, no? Ang ila rason kabudlay gid sa pagpangabuhi. Kung hindi sila mag-abre sa gamay nga negosyo, wala gid sila kaunon, wala gid sila inkamon. Amo na nga bisan paano nag-abre sa gamay nga mga karinderya, mga tulot-tiyangge nga take out lang. Pwede ka kaage, pwede ka kabakal, dala puli. Wala lang ginapakaon sa ila sinilugar, kay wala ginatugot ina. Sang aton gobyerno, mabalaan mo gibalang panghakroy sa pila naton ka mga utod. Nya kung hindi ka mamanikasog, kung hindi ka mga raskas, wala kagid. Wala ka sinintimos. Nya tiga kaon man, may pamilya man kami. Ang matag-adlaw mo nga ginakaon, kung sa bagay minir-minir na, kung ang masarangan lang sa budget, kung ano lang ang malaputan sang budget para isudan sa kabataan, sang sa wala na gid. Nya kung hindi sila magbukas sa gabay nga tiyangge, ng kulo karinderya, luto, sudan, wala gid sila income. Purti, no? Tiling ko, kung sa bagay, ang ibang nga dalagko na gidya, nga kumpanya nagsira na gidya. Mga hotels bakulog gani, mga planta, nagsirira gani. Inaidlagko na na. Kaya man wala ka mahimo. Gabayad ka kurinti mo, gabayad ka sang tubig mo, tanan-tanan, gaswildo ka sang tao mo, wala gasulod income. Ano pa sulod sa income na kini makalagaw ang tao? Ambot silingon sining COVID-19 nga pandemic, may madamo sa aton mga utod nga inigo gid sa ekonomiya. Amo na nga gaingos ang aton sini mga negosyante nga aton bulubantaod ban. Ambot silingon nila nga samtang naghatag kita sa mga protokol batok sa COVID-19, buhion taman ang negosyo. Katulad sa korpyo, nagligad, gayo sila alas 8, tubtub alas 4. Gin tugutan na ngayo, nagbalik alas 10, tubtub alas 4. Ang likurban, ginbalik man, pwede ka kabakal alas 12, tubtub alas 6. Kaya nagligad to kung may likurban ng syudad sa Bacolod. Ti ang mga palainom ya, mainom ginadlaw-adlaw. Ti gabakal sa Talisay, Silay, Bago, didto sila gabakal sa Ilimnon, so ambot silingon, didto ya ginabuo ang kwarta, didto nakaganansya ang Bacolod nga negosyante, ti ulaya. Ganansya, ang mga mall kagiban pa. Amo na nga ginbalik ang likurban ginkakas, pwede ka kabakal alas 12 sa ugto, tubtub alas 6, pero hindi kagyapon kainom sa mga restaurant kagiban pa ka mga hilit-hilit lang, dalon mo puli. Dito ya sa inyo panimalay, pwede ka kainom anytime, no? Amo ina ang halit sang COVID-19. Hindi magwanta nga halit ya ang nagakatabo bangod sining COVID-19. Kaya hindi man lang kita sa bilog nga kalibutan man ang igo ya. Sa ibang gani nga lugar ya, tiga-ulo man to. Nya, wala po face mask, wala face shield. Tamo, linibo yung patay. Tingaton diya, hindi kita ya magpasaway. Tuman-tuman lang kita kung ano ginamando sang national, provincial, kag lokal nga panggobyerno. Basi palang kaluyan na. Kag mauntat naman ang ginatawag naton pandemya.
ang kasumpong nga hindi makita, ang kaaway nga hindi kitaon, pero ang iya ginaigo, linibo na ang nagkalamatay. Wala galupok, wala man sang kung anong armas, kagaw layang gin sabwagya, dihamak ang mga nagkalaigo, madamo ang mga nagkalamatay. Bado armalite man gabarak ang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Amon ang first time nga naka-experience kita, gagalakat sa dalan, may tabon ang baba, may tabon ang ilong, may tabon ang bilog nga ulo. Te pila kadlaw, kabay pa nga hindi maglala, nga ang aton itabon bilog na gid, may helmet na kita. Pagkatapos ma-overall, galakat sa dalan, bawti imaginon mo lang nga galakat ka daw pariho lang nga ato ka sa bulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning sa aton mga utod Arieho. May maayo kita nga panugyan. Ini balang aton sining pagbakal sang tambal sa aton lawas. Sumo Sabado subong, abierto gihapon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Padayon gyapon ang pagsinulod sang pila ka mga LSI naton, ang mga OFW daw nagaganhagan. Pero samtang nagasulod sila, samtang gapangaman kita, hindi man kita makapugong sa ato national government. Amo na siya. Nga bisan paano, hindi kita makapugong kay nasiling ang national government bato na ninyo. Ang malain pagid. Kay subong, bangod sigurong uwa, daw ginilanat sang balayran sa bilog nga pungsod Pilipinas, pinsarabla. O pila kalibo-libo ka mga OFW, ang magpalauli gikan sa iban nga kapungsuran, ibutang mo sa hotel, abot sa Manila, i-hotel mo, pag abot sa mga probinsya, i-hotel mo. Sos, damasuka gurong uwa, damawadaan sa pundo, daw ginakagos yang iya kaban, kay urot gid, milyon, bilyon ang ginagasto. That's why siling sang uwa, hindi na. Pag ipaagi sa hotel, pag abot dire sa Manila, kag nakapatisting na, pag abot na sa probinsya, diretso na lang sila puluyan, home quarantine na lang. Hindi magwantang gasto mo. Pinsarabla, pagkaon, hotel, kada simana, kada adlaw, gaabot, ang mga OFW, at ipanon na sang isa ka local government unit, pangitaan na siya, sang hotel, tawgan ng uwa, niya mo niho, ang hotel, 20 di sila, pulo di sila, ang tanan nga mga hotel di Bacolod, na urot na. Kung ikaw ahinsa sa gobyerno, mag-amuning gasto mo, hindi ka mapututikoys ni, tiyan mo na nga, wala na. No? Pag-abot sa airport, rekta na, home quarantine.
tiga pangabay gani ang aton mga opisyal sa Bacolod nga kung mahimo i-konsiderar man sang National IETF. Gasiling sila nga bisan paano testingan ta lang kay base nga negative sila dito sa ila sini gaginhalinan. Ehemplo sa Manila. Gintestingan sila negative. May tsansay nga pag-abot dire, mabiyahe sila, nagtiner sila dito sang pila ka sinimana, wala kasiguruhan nga pag-abot dire negative yapon base mag-positive. Kag kon mag-positive na siya, kag buyan mo, papaulion mo. Natural OFW na ya. Hamak mo na hidlaw ka pila ka bulan nga ara ka sa iban nga pungsod, pila ka tuig nga ato ka dito, pauli ka sa lugar mo. Natural malagaw ka, makadto ka sa kabyanan mo, kung sa mga lalaki mainom-inom ka na sa grupo mo, hidlaw-hidlaw man. Pero wala kasiguruhan. Negative ka dito, wala siguro nga pag-abot mo dito, posible naglain ang resulta, basta nag-positive ka, kag madamo kag gigatuan nga mga himata mo, pamilya mo, nagkalaigo. Hindi lang gani kay nabutang sa peligro ang pamilya mo, ang kabyanan mo, kundi nabutang sa peligro ang bilog nga komunidad. Amo nang siling sang aton mga local official, pamatii man kami. Pag-abot diri sa amon lugar, wala mata perdihon, palantaw ta na, base bala, base ang base disgrasya mo, base nga mag-positibo. Para sigurado na gilang, ano? Para nga wala na bala kung ano pa nga koskos balungos nga negatibo gid para wala gid sang delikado nga may kadisgrasyahan nga matabo. Amo ina ang ginapangabay sa mga lokal naton nga mga opisyal nga kabay pa pamatian man sang aton National IETF. Pero sila mo ang nagadihon kung ano yung mapinsaran nila, ipatuman nila sa local government unit. Tuman ka, wala ka mahimo. Bisan gabalabag tutunlan mo, tumanon mo gid kay mando mo nang mando mo. Siling sang nasyonal ang mando namon tumana nyo. Tiluyag mo kasi hindi, tuman ka. Bato na nyo. Bisan nga daw hindi naging magwanta. Bisan wala na lugar, gareklamo na mga OFW. Hala, baton ka nga baton. Kaya hulat ka lang mando dito sa nasyonal. Tiyan mo na siling sang mga local government unit, pulo pa matiiman kami. Kung ano ang amon nga ginaayo, pamatiiman, kay para man inasamon ang tawa na karon nagkakatabo dire sa iban nga mga syudad kag banwa, sa syudad sa Bacolod kag probinsya, kundi dumagsa man ang COVID-19, nagtakas. Kaya wala ta kabalo kundi naghalali na. Kung bala, pag-abot dire, negatibo gyapon, dako na tsansaya mo, nga may pagbulubaylo, dako na tsansaya nga ang kagaw, galapta nga nga, tabid na kundi enda, negatibo ka dito, nagdugay ka na sa puerto, nagdugay ka to sa terminal, kag makabalik ka, mahimo ayan sa pila ka semana, pila ka bulan nga to, nagpauli ka di, pero nakapatisting ka na, nagtiner ka to linibo, ka mga tao ang nasugata mo, posible basi kon, nagbalik kagin, tappikan ka naman sang kagaw. So, ayo-ayo man kung mahimo, pulo pamati man ang National IETF, base pa malang pamatian ang ayo sa local government unit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Good morning lang. Dira kay Erne Florentino. Naga-monitor siya, no? Si Erne Florentino ga-monitor. Subong man ang si Toto Raul Alibuga das Dalomo, kaon kamuda, namit ng linuto ida. Good morning man kay pari Remias Arroyo. Mayo lang nga pag-monitor. Baw hidlaw-hidlaw man, no? Si pari Remias Arroyo, nagligad to, tiyanon mo na kay Pertigid, no? Ipit-ipit kita. Wala kita sa mahimo, kay kulang aton oras. Subong may ulo oras sa tayutay, nga maka pulo panamyaw sa inyo. Morning! May lang nga pag-monitor, Sabado subong. Kamusta ang aton mga kauturan, no? Kamusta ang aton Sabado? Okay man. Oy, sa aton gali mga kauturan, ariho, maayo maning balita. Sa panahon karon sang krisis, kung wala ka sinuptan, do kabudlay man.
ang aton mga mangunguma ang iba nagaantos man bagod nubo kayong ila patubas. Ariyo pamati kamo may panugyan kita basi makabulig ini sa inyo sini pananom. Time las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita,
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Good morning lang kay June Marie Radok sa La Castillana, kay Antoinette Piliado sa Canada, kay Milili Oligo
kay Josephine Cardinal Abrigo, Jocelyn Arecibita Ulak, kay Nini Inventor Arosa, kay Nining Serbo, kay Idilaos sang Kintown, Victorias, kag Edwin Miranda Sr. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami. Dugang nga balita, mga isyo, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon
nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 o kapi-kapi na kamuda. Dr. Standard Time las 5:18 na diri kita report naton sa kapulisan hubog nagpakilala maestro kag nagbuyayaw sa kapulisan nga nagabantay sa check-up point sa barangay Sumag. Uy, wala ko no makagwa sa bilangguan sa Police Station 9 matapos ginpasakaan sa kaso. Balita naton sa kapulisan upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Wala pa magapiansag kag nakabiling gihapon sa custodial facilities ang Police Station number 9 ang nagpakilala nga maestro matapos iya gimbuyayaw ang mga kapulisan nga nagabantay sa check-up points sa barangay Sumag sa tong Huwebes ang Kagahon. Ginpasakaan Action Fred sa tatlo ka mga kaso. Si Edwin Dispares, 27 anyos nga pumuluyo sa Iloilo City. Kaso nga paglapas ng Article 151 sa Revised Penal Code, paglapas sa Executive Order number 60, kapaglapas sa Republic Act 11332 ang ginapakatubang nga kaso ni Dispares matapos nga hubog ini Action Fred kag iya ginbuyayaw ang mga kapulisan nga nagabantay sa check-up points dira sa barangay Sumag. Sunod sa kay Police Lieutenant Gerbert Batilis, officer in charge sa Police Station number 9 nga sabay lokuntani nga dayawon pa ni Dispares ang ginahimo nga pagpulaw bugtaw sang kapulisan. Iya pa ini ginbuyayaw tungod sa pag-check up sa mga dokumento sa ila paglabay sa nasambit nga lugar. Sunod kay Batilis Action Fred, makaduwala ka beses nga natabuhi ni sa Police Station number 9 sa diin duwa na ka mga persona ang ilanapasakaan sang kaso tungod sa pagbuyayaw kapag bato sa mga kapulisan nga nagabantay dira mismo sa check-up points sa barangay Sumag. Pali, duwa na da ang napailan ko kaso mo nga nagabato sa pulis, ginapailan ko kaso para maging aware bala sila nga ang may nag-assistant ko pangalay nga hindi lang sila basta-basta makaano diba. Halos init kag ulan amon da tapos bala imbes nga isyan pasalamat ang amon sa tao way man kami do pangayo basta amon lang respetuhay lang kung ano amon gina-implementar iya man nga isistelo nga lahi mo kaya ginasunod man lang namon sa implementar kag takto bilang ang team leader station commander ng station 9 dire cooperar lang kamo kung ano ang ginapangayo sa inyo sa naton kapulisyan kaya kung makita naman nga kumpleto ang inyong dokumento no as a matter of procedure ay diretso naman kamo na kasulod kabakulod. Ay
importante, sir, nga respeto lang kag kung may ayuon, wag na problema, sir. Correct sir, correct sir. Amo to gani nga nagpakilala to nga teacher to. Actually, ginataga na naton to sila sang clearance nga mag-go na sila galing. Ang ginatawag bala nga bastos gid ka gusto gid mangita sang problema gid. Nagbalik pa dito kag mangharas bala ka nga kapulisan dito. Action Fred, si Police Lieutenant Gilbert Patilis, Officer in Charge sa Police Station number 9 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 husto man. Amo na nga pulaw bugtaw sang kapulisan taga-painit taga-paulan para lang nga maproteksyonan kita ang pumuluyo sa Bacolod. May jutay nga pagkasuplado. Tibuyayaon mong kapulisan, mga frontliner naton dapat mo tanin nagdala kada sang kape, nagdala kada tinapay kag yata kundi mayad pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Aring mayo nga panugyan, no? Kung may mahikapan ka nga bukol nga nagatubo sa lawas, abyan hindi pagpadugaya. Tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita, jackpot 49 milyones 500,000. Kombinasyon in any order 50, 29, 56, 57, 3, 47. Resulta sang 658 50, 29, 56, 57, 3 kag 47. Sa ilo kita 645, ang jackpot 10 milyones 514,595. Kombinasyon in any order 5, 2, 14, 24, 39, 26. Resulta sang 645, 5, 2, 14, 24, 39 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Mabalik kami, dugang nga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na, morning lang kay Rosalina Arellano Espadero Sangborsia, kay Pao Powers, kay Baltasar Severo Abeto, kay Perla Racas, kay Jumi Jeanette Bailado, kay Angel Recoperto sang Woodside Salihes, kay Sid Vergara, kay Labmen Lopez, kay Rot Kuzawa, kay Jocelyn Kalamaan. Good morning lang. May lang nga pag-monitor dire sa Aksyon Radio. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, mga stranded LSI nga nagaproseso sa ila travel authority para makapauli sa Bacolod, naglabot sa kapin 300 ka individual. Balita City Hall. Detalye sila upod kay Aksyon Art kay Hupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Yara pa sa kapin 300 ka mga LSI ang padayon nga nagaproseso sa ila travel authority sa tratapan kag komitiba ni Councilor Cindy Rojas nga mong chairman sang Committee on Returning Residents. Suno kay Rojas 200 sini nga mga LSI ang yara na stranded sa Metro Manila samtang may kapin isa katusman ang gikan sa Cebu. Dugang pasang konsyal, ginaproseso na sini ang letter of coordination apang ulaton pa sa mailisay nga magkambyo ang community quarantine status sa Bacolod gikan sa MECQ. Agod ini sila ang tugutan nga makapauli. Nakang-file na sila by batch kay applyan ko na sila sa travel authority kay sa Manila
dayon isuhan na sang letter of coordination Okay. para makabiyahe na sila once mag-open ang aton nga port. Pero more or less, mga pila ka bilog na ang naka-apply. Damo na siguro, mga almost 200 na siguro. Wala labot sa Manila. May Cebu pa ko. Siguro mga lapit-lapit lang 100. Siguro ang sa Manila, siguro so far ang na-compile namon lapit siguro, mga lapit di 200. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Iganyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42. Mabalik kami. Dugang nga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Diri kita, lalaki nga nasapuan sa katubuhan sa banwa sa Isabela, nagapabilin nga Mr. X. Detalyesin ni upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga action na Fred nagapabilin iyang wala gyapon makilalaan atong laki nga nasapuan patay sa sulod sang katubuhan sa Hacienda Nalipay, Sitio Galok, Barangay 5, Banwa sang Isabela, tinalikdan nga adlaw. Sunod diri kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sa Isabela PNP, nagpabalo naman sila sa tanan nga mga police stations kag halos tanan ginhimo na nila agod nga may pamilya nga makabalo sining biktima, pero asa subong wala gid sang may nag-claim action Fred. Dugang pa ni Partidas sa Setyembre 22 kung wala pagihapon sa may magkilala nga pamilya sining biktima pagkamaayuhon nila nga ilubong ini pagiman sa pagbulig sa LGU sa Isabela. Madumduman Action Fred sa puan ining biktima nga may gapo sa kamot, ginputos ang nawong sang tape, ginhigtan pa sa alambri ang liog, wa ang puwak kag may mga buno ini siya. Pamilya na mag-claim no, sa bangkay kay Enter Subong. Wala pa rin natin maklala nga dito despite the effort natin na ginimo sa mga tapang sa law enforcement tingkod ng Philippine Army. Wala inyo siya no, sa kadako sa media sa mga jasin qualities natin. Sa wala pa rin natin ma-identify. Liwat nga nagapa-action Fred si Partidas kung sino man ang nadulaan na sang pamilya, pakikadto lang sa Isabela PNP kay ipakita sila ba si ila ini himata. Ining balita, ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
Kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Evergreen Herbal Caps. Standard Time, las 5:54, pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Action Fred sa 69 tanan ang mga violators sa Executive Order number 60 sa siyudad sang Bacolod. 35 diri ang curfew violators samtang 34 naman ang daytime violators. Update Action Fred sa shooting incident kagabi sa diin nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 4 sa pagkilala sa suspect kag paghibalo sa motibo sa pagluthang kagabi kay Mark Cugos, 37 anyos, ang barangay 4 diri siyudad sa Bacolod. Action, Alvin. Yes, sir. Kubos, ina. Cubos? Hindi na Kugos, Kubos. Cubos. Oo. Diin ang quandary action, Fred. Ang biktima diri ang ginpaarakan alas 7 pasado kagabi sa may Trinity School, no? Sunod diri kay Major Charles Heber, ginabulong karon sa gihapon sa pribado nga ospital ang biktima sa diin ang perpetrator as alleged sakay sa Innova nga pula ang kolor
nagasibi bilang getaway vehicle. Asto sa motibo, suno siya blanco sa gyapon ng mga kapulisan. Pero sa personalidad naman sang biktima, isa ini ka drug surrendery sa idalom sang police station number 2. Balita, report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Maitis. Rekta sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampilikan Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian.
iyang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,